Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa atong na magka-aksyon, welcome na sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, kadasig lang sang tiyempo ta. Ari na kita sa Biyernes nga presentation, Setyembre 18, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta masuki naton nga matagpalamati sa kanginan do nakaginhawa kita liwat bangod karon nga aga, wala nagatupang ulan unlike kahapon. Aga pa ang mapinong taliti aton mabatyagan. Kumusta nga aton mga frontliners, ang mga nagabantay sa border, ang mga naga-duty dira sa mga nagkalain-lain nga ma-check up points, hindi lang diri sa Bacolod, kundi sa iban man nga bahin sang probinsya. Kaluluoy man sila, no? Bilog nga dawara sila nagatiner dira sa tunga dalan. Mayara sang kinabutang lang pasilungan nila, pero ang usbong sang kasada hindi maagwanta. Kung hina ang imo siniresistensya da action hands, laban kagid sa balda. Lain pa kayang frontliner ara na dira gatiner sa tunga sang karsada, bangod nga ang comfort zone sang publiko nga nagalabay maapektuhan, ay anong tabo ni sa isa ka persona sa DepEd allegedly nga nagaobra. Ang frontliner iyagin bira niya. Resulta tiini siya ang gin-aresto. Hindi mo ya paghalaka naluoy gani ko ni sa mga frontliner, maluoy kita ni sa ila. Sa tutuod lang ang antos lang hindi amak. Halin dira sa duty nila, hindi ni direkta pag abot abi halimbawa pulis balay nila. Hindi gani nagkadali-dali dalo sa mga pamilya nila to kay nagakatahap man, din kakita sa nagkaroon, no? Kuning kasong pag-abot mo sa balay mo, alangan ka madalo sa bata mo da, ngang tanan nga nagalabay, way kakasigurado, kung bala, basi infected sa COVID-19. Pero in fairness, adtong tao nga gin-aresto, nga nag-obra sa DepEd, sir na nung tabo, nga ginkigan ka, nga daw nangakig gaman mo yan. Welcome na sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, kagamo man sa YouTube, sa online nga mga viewers naton kag mga ka-aksyon, mga OFW, nga mga Ilonggo, din man kamo nga bahin sang kalibutan, paibalon ginaton na kung may pamilya kita dito, agod ma-update man sila sang sitwasyon, diri sa Bacolod kag sa probinsya, pwede gid sila makamonitor sa tanan nga program sa Aksyon Radio. Importante, may ara ka lang available nga internet connection. Sa mga on-air listeners naton, tay kung may transistor radio ka sa mga monitor sa imo salakyan, feel free gina nga magpadala karon sa inyo mga komentaryo, ang inyo sining nga mga reaksyon sa aton talakayan karon nga aga, pwede nugid ina mapadala.
welcome na tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Sa aton sini mga dalagko nga balita nga talakayon. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hibalawon ta karon aryo kundi nagligad nag-meeting kag nag-decide diri sa syudad sa Bacolod ang action o ang emergency ang gintukod sang city primero kundi may ara sang command center nga dira gid i-cater no dira nagatipon kag nagasulod ang tanan nga information parang updated kag well coordinated ang mga inputs nga nagasulod nga makita man ni retired Major General Mel Feliciano ang dalagan sang ginahimo karon nga mga aksyon diri sa Bacolod. So aside sang gintukod nga emergency action center, may ara pagid sila kabay nga gintukod man nga among nagatutok sa mga hospital, no? Para well coordinated gin meeting ang tanan nga mga opisyales sang tagsa ka mga hospital agod nga halin sa pagbaton sang pasyente, pag-transfer sang pasyente, kag pag-akomodar sang mga COVID and non-COVID patient, dapat maayo ang system. May sistema. Now, yung laino, i-check tanig karon Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, nagpagwa sang advisory nga liwat na naman nga nalabot nila ang maximum bed capacity. In other words, kung may dalon ka dira nga pasyente, hindi na sila magkabaton kay puno na. Ibanawon ta na karon mismo sa Chief of Hospital dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital o mas ginatawag nga Regional Hospital. Ano pagid? Areho? At least ang taga City Health Office. Ining actually nga plano dugay kuno nang batian kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga siling nga system ang dapat gamiton nila da. Sa bahin sang City Health Office, remember nga nagligad to permilang buta dao kon ang linyada sang tawo. Sa bahin sang CHO, nagakabuta ng kilid sang inangalagyan bala no sa kilid sang dalan ara galinyada ang mga naga-follow up sang ila sini nga travel clearance kay isa sa mga requirement para nga magka-travel ka dapat may health clearance halin sa CHO. Natingala ko ni nagligad nga kulang sa sistema man mag-abot ka na ngagaw ka aga ka pa tapos hatagan numero ulihi mo pa pabalo ng tao nga okay, amo lang ni makater namon, ti pasensya, no? Ang ibanda, ayawan niya, di pa kisa maka-follow up. Now, may bago nga system, kag amuning smart nga move ninyo da, no? Sa taga-CHO. Nga butangan yung sistema, subong kung magkadto kadira, ang makakomodar sa aga, 140. Ang makakomodar sa hapon, 140. Kundi klaro, kung pag-abot mo na karon makita mo nga do sobra ka na sa 140, kung di puli ka, preparar ka sapon, amo nang butang balon dira, nagligad pa na, nga ginarekomendar man ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Now, ano pagid? Di Bacolod City, liwat nga may na-record damo nga kaso sang COVID. Now, ini bala isa sang mga basihan kag posible diri magahimo naman sa panibag-ong suggestion or recommendation ang gin-assign diri karon nga magabulig sa aton sa pag-away sa COVID-19 nga base after September 30 ma-extend yang aton MACQ nga daw ay nagakwan nga daw ay naganubo no amo ginang naobserbahan ko sige gihapon no ang pagtaas sang numero sa mga nagapositibo. Kaya mo ning isa kadako nga question, kung bala after
sang September 30 ang isa di kabalantayan ta bala manubo ang status sa Bacolod or number 2 bala ma-maintain ining MECQ. Ang worst basi kun magbalik kita sa ECQ na amo na mga balantayan ta mga signifikante na nga balantayan kag take note 18 pa lang karon ang petsa. Ano ang matabo ni sa tawo, remedyo general kag wala ayuda nga way gid bala palangitan-an tinano ni gutom kita sinilawig-lawig pa nimo. Oh. Si kapitan subong sang mga barangay di galibog ng ulo manhalin sa text ginabisitahan pang iban na kapitan agod nga mag chekyar o kung magpangayo sang ayuda. Ang iban bisan bugas lang. Di mahapo ni si kapitan. Ha? Mahapo ni kay kapitan mag-amo ni nga may ara sang mga kuano, mga nagapangayo sa imo. Maginon mo bala mag-budget kasi ni bugas sa limbawa. Pilak milyon ang kinanglanon mo kung mga mansilingan ka. Okay so check karon dugay-dugay. Unahon ko lang si Vice Mayor Elcid Familiaran kay Ariho ang numero kagabi sang nagagwa o ginpagwa iya sang regional office o kung sa paagi iya sa DOH ang Bacolod City liwat nga nagka-record taas naman no makon mga 162 new COVID-19 positive cases. Kag ang Negros Occidental may 87, sa Bacolod may isa pa yan na record nga napatay. Tisiling ko mo na ni ang ari na din nag-abulig na nag-aayuda, nagahimo na sang tikang ang aton especially ang ginpadala diri sang gobyerno nga mag ito'y sa aton. Ti ang problema nga ang daw ay gid ko now nga ang daw way pagid naganubo ang kaso ta. So nagapariyo lang sa Cebu. Ay grabe no. Do hindi maintindihan gid ang COVID gani. May ara pa pila ka matawo gani nga daw ginalabutaw pa nila. No nga sila COVID na negosyo na ya ginahimuan na idea nga para nga magdamo ang positive cases. Ay tigaling amo na bala. Ang galing lang sa area sang Cebu, pisan ang gobernador lang tugo pamangkot, sinano tabo ni man, nabunggo sa, nada-aksidente sa salakyan, nagasakay sa motorsiklo, nagbalintong, napatay, sila pag-abot sa ospital, nag-COVID positive. Hindi toon maintindihan, no? Ay, grabe. Sige, unahon ko si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico kay ining natabo bala kagabi o kahapon sa area sang Police Station number 9 para man nga magaserbi liwat nga reminder sa public no? Kabalo kitang tanan kita subong apektadong aton comfort zone. Kung taga-probinsya kang masulod ka diri sa aton sa Bacolod abi o kung taga-outside Bacolod ka nga may transaksyon ka diri sa syudad tibudlay kay damo sa mga requirements nga ginapangita sa imo, no? Hindi ka dali makalusot sa border mo kapin pa kung hindi ka kompleto sa mga papeles. Luwas na kung hindi ka essential worker o kung government employee. Kag hindi emergency ang kaso mo, no? Amo na tandaan ta gina tigaling kay sa subong nga paniyempo hindi niya panahon nga kuan kita mo nga linalisay bala sa cellphone lang siya gamiti Aksyon dos kay kung landline na ginatawag na siya doon hindi nakasulod mayo i-check ta karon kay ano niing matabo siya pasakaan gid sa kaso may ara iya sang kasuguan diri sa Bacolod kag I understand ini nga kasuguan pwede ma-implement man sa bilog iyang pungsod Pilipinas since nga may ara nga mga guidelines nga ginpapanaog ang National IATF. Ti ang mahimo mo lang tani da ayo kas pulis
no, sa otoridad ta. Tigaling ang problema, anong tabo siniman nga ang may isaya ka personad sa may Station 9 sa may border area bla nga nagkuan saya no ginbiraya ang mga pulis. Aksyon Hotline. Temakon mo ya ang aligasyon gin buyayaw mo yung pulis. Ay sus nanong tabo sa imo iya. Aksyon Hotline. Nga lain gid ang buot mo o kagin nagkalampuwas sa actually ko no antes niya nagkalampuwas na siya pero bumalik pa pagweltada ya birahon niya kuno ang frontliner da mga pulis ating ending ginaristo siya na muna subong ang libre sakay damo mga medical workers kag frontliners ngara sa plaza unahon lang liog sa Aksyon din kaya sa subong sa kuan damo mga gahululat dira nga kuano nga mga stranded nga mga pasahero ti amo ning problema sa libre sakay ni kay pilang nahot man lang ang mga nagabiyahe no actually do anom ini ka jeep in every route no sa tagsa ka ruta ti kalain ka kuan gid ka pinot gid ya bisan may HQP kasubong di kay dali kagwa mo way ka man sakyan kung way kay kagwalingon nga salakyan useless ang HQP mo may HQP ka pero mawok katon ka ay kalain grabe no tigaling nga mo gina Patrol reports. Ari sa aton nga linya sa Aksyon din chikaron tadara sa plaza kuno subong Aksyon din. Aksyon na art nagatabuay ng kilay isang mga nagabantay dire no sa libre sakay aksyon na art actually bag-o lang kita nagalabay man gadalibot-libot na dire sa syudad sa Bacolod kadamo especially dito sa Bacolod City Public Plaza nga sa point of origin man sang sining libre sakay aksyon art aga pa damo naman sang mga nagahulat sang next batch naman sang de pasahero nga salakyan nga pwede nila aksyon art sakyan most probably going to sila south direction diri sa syudad sa Bacolod bango dira ayon aksyon art sa dalom sang backup 1 mga punta taytay nga jeep na dira ang ginapahamtang so ara didto damo to aksyon art may mga naka scrub suit patugani but ingon mga medical workers may ara man mga naka uniforms nagkanain aksyon art nga empleyado man nga ti nagahingagaw man ikiti alas 8:24 na most probably by 8:30 dapat masulod na sila aksyon art dahil wala sila mahimo kundi maghulat lang sang libre sakay ni aksyon art kay actually sa aton una nahibaluan nga may ara ni sila tani schedule or interval bala aksyon art sang oras na pagpatigan nga makasakay dira galing kay titungod nga na ano taga action art no kay bisan wala bala sang PUJ wala sa pasahero nga salakyan damo og gidyapon sang salakyan diri sa Bacolod di naga-traffic pero dala ini mga frontliner subong you mean why gidya sang jeep da nga naga-standby sa plaza or nagalabay nga pwede masakyan nila sa mga frontliner may ara action art jeep pero lain nga rota ay sus may ara to may ara na mga sabata abi may mga alangilan may mga granada nga jeep pala didto sila lain man na sila nga rota action art mo so didto sa nalabyan taon damo tao action art punta taytay to nga rota ang ilang nga ginahulat ara lang to sila sa gihapon nagahulat kami although nga may ara man to mga bitaw action art no nga naga-coordinate kag nagasaway-saway mo pila para mapabili ng social distancing pero tiya mo na do ang iban mo mahambal na lang nga do medyo uyang man siya sa oras action art sa paghulat galing kay kung pilion mo na lang maghulat kaysa maglakat nga nagainit na daan subong tiulan init di ka man guro maglakat action art kung kalayo gid sa imo kadtuan that's why nga tiyaga lang sila lang dito man sang pwede nila masakyan nga jeep kag syempre action art usually ang pag-abot na nila duha lang naka-jeep action art mo kay separate ang jeep para sa mga medical frontliners lain man sa essential workers okay pero the same route sa isa daan ka jeep siyam lang makasakay wala sa likod isa sa front seat pero subong ang naga-standby da mga pinakbilog sa nalabayan mo more or less mga 30 plus action art. Sus, marusip nung mo damo?
Oo, ti pila ka jeep ang hulto nila. Ti para makasakay sila tanan, kag ma-accommodate sila tanan. Pero wala pa ta kabalo kung pila gito sa ilang medical frontliners abi or pila aman ang essential workers. Kay hindi gid pwede action art mo nga kung essential worker ka didto ka masakay sang jeep para sa medical frontliners. Okay. Wala labot sina action art, may mga nalabyan man kita nga nagapasimpalad bala sigad dalan, mga naka-uniform man timabalaan taman mga essential workers kay mga medical frontliners nga nagapapara lang kay may ara man taga kilala nga ang punto niya layo malak halin sa opisina okay. Diya trabahoan malakat pa sa kung diin ang pick up point sang sining libre sakay kis ara gambal na siya action art nga mahulap na lang ko no amo man ang ginambal sang iban galing kay kung puno na halin pa lang sa lugar nga ginhalinan okay. Hindi siya kasakay pero sige action na Eden i-kuha na lang guro litrato dagkag palihog okay, para mapalabot sa concern committee blan like Councilor Dindo Ramos para nga mahibaluan nila nga mo ng status kadamo gyapon sang stranded na okay ara sa pekang linya si Mambet Catalbas si baluon tabi nga daw nga kulang tanigin dugang-dugangan na lang ni ang mga jeep kag kun bala may iban pa nga mga transport organization nga gin-allow abi o kung gin-kontrata man sang city to accommodate sa mga passenger action Eden? Yes, Action Art, halin sa patrol, Action Eden Aboso, una sa Brito, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ano natabo man? Nga kulang yapon ang mga jeepney. No? Nga kulang yapon ang jeep. Di kabudlay sinimo. Nga mo ning sistema. Action doors, liog lang ko sa kay okay na to siya. Ang problema, kung way kaya sakyan subong, atrasado na pag-abot mo sa imo sinitrabaho, ang budlay sinakon, basi mo udtuhan ni Slablak ron iya, kapin pa traffic ang mga check-up points, kapin padra sa Araneta mo, diri sa Burgos Extension, may gani subong kay daw medyo luligwa gawa ang traffic. Ang kakatabo, dira galing sa check-up points, sa tubang sang Hilvityada, ang iban nga masalakyan, tiga panglakto di. Kuanon tani pa, balutan ni kay Councilor Dindo na nung mahimo siniman. Online sa hotline. Joining us this morning is the head sang Federation of Bacolod City Drivers Association, ang grupo ni Ma'am Beth Catalbas, ang FIBACDA. Ma'am Beth, good morning. Good morning, sir. May nga man sa kapamati dahil binigid ang grupo na mag-iong kapamati dati mo. Bao salamat gid ang kay nung Jessie, kay sa Jessie Amamad, no? Salamat man sa ilang sining grupo. Tinano to nga daw kulang jeepney gapon. Why kamo ya gintap sang city o sang committee ni Councilor Dindo? Why kamo gyapon until now ya naka transact sa city? Ang laban na lang yung transaksyon niyang grupo ni GC, Sir Art. Kay Sir Jesse, Kay simple ang nagpanudlo man niya, muning iyang abot, mga pidyon-dyon, kambal ya. Kaya, amoy nga na, limprang ka ko man si Sir Dindo, nga, naglaan siya buot kuya Ay. Mas ko ang alihis, no, doon ka reklamo, nga, patara, guys sila, nagalabay, way manggani, kuno buta, nga, hindi sa parahan, kaya unit pa sila. Okay. So, may diferensya. Gidi, may man ka man, sir, at no, why kuya makwa, why kami makwa. May kwan, gid, makita mo, gid, may diferensya. Gid, sinanglan niya, kung ano ni Sir Dindo, nga may monitor, gid, kung magabiyahe ba sila, kung wala. Tiyo, ang lain sila karon kung para sina, ang gwa siniya, hindi kaya magsukot sa pasahero, kay libre sa kay gani mo. Yung problema, Ma'am Beth, bayran ka sa city, 3,000 pesos na ang pagbiyahe mo sa isa kadlaw. Ti kung magtinamaran karon ng jeep, nga hindi iya maglibot. Ang driver, paghapon siling nagbiyahe ko, buo niya kapoy gid. Bilog adlaw ging bao, sakit ang lawas ko. Pero gali iya pila na siya katiyog. Ti bayaran man siya 3,000. Ano man, basi way blasang monitor niya. Sa pamilisahan na itong daan niya mo nang nagbiyahe mo. Apo siya na sa kuntong punta Taytay. Tiging kwa.
Masalig man tong presidente isang Easton nga si Albert nga tagaan ako duwa to per unit. Okay. Dito ganya pa ya sa Lunes, so may nagreklamo to, duwa lang ay kuno nagbiyahe. Duwa lang nagabiyahe sa Punta Taytay? Oo amo na nga damo, hindi ka sakay. Ay, awer. Di mo tambalon, subong 6,000 lang bayaran sa city. Kaya duwa lang nga jeep mo, no? Ang butoy dada mo na nga kung makita mo gid nga may kapalpakan man ang mga nila-in-charge. Iway na kabalo si Dindo yung... Basi way ni kabalo si Councilor Dindong, amo na, duwa lang yang nagbiyahe kay subong adlaw. Butang ta, sobra pa duwa, pero lang ito ablahot, tag 30 na to yung nagahulat ng mga frontliners, oh. Kay Way Manila ginapasakay ang iba niya sa paparad. So Way Manila, tani may standby ginadaya nga kada ruta, may standby ginaya sa plaza mo na yung protocol tani ya. Oo. Kaya wala ako di sila nga magsagay si Katamato sa point of origin. Wala, sa to ko ng driver, kay game 2, sumungan sa Miami, kag Boston, basi naglagtaw to yung live blaw. Hindi ka malagtaw tanay, ganun na trip, total transaction naman ni sa city. Kaya ang akong ganit at ang marabla sa Facebook nga nag-95 ka driver ng ginpamayran, Trismel. Kaya magano malang ka jeep sa isa karuta, 8 karuta, tani 40 eh. Ati basi duwa na kadlaw, pero duway man nabutang sa inyo da Facebook nga duwa kadlaw. Ano lang. Atong ginsumada. Kay kwanto mo atong una to, actually hindi pa to kuno sa kwartas ng city nagalin sa pundo. Kay may nag-donate nga amigo si Mayor Beng kag supporter. Okay na lang na, pero 42 lang to siya, dapat 42 o kung 48. Doon na pamangkot, doon nga nag-96, duwa guro na kadlaw. Duwa na kadlaw guro Kahit pero way makumplito way makumplito, butang kundi siyempre mami, like kami nga. Butang yun talagang da sa imo times 2 Mamugani, ang sige lang ang pa-importante siya at nga why kami na involved. So why gid ya ang pibakda? Matiling man kuya. Oo, Ma'am Beth, sa pibakda ya wagi ka mo bisan isa ka member nga nagtransaksyon sa city. Ti ano gwato sang driver mo karon ya kundi mo ra ratong mata na kun wise la income? May ara sa at ang bata may kani pa upod sang isa ka driver ang isa man ka presidente ni kuan ni Bisay da sa bata. Oo. Dason kagapon pag meeting to namon sa Sir Dindo, may ginpas din paupod ang akon nga duwa lang ka unit sa may Bangga Blabagol. Siya may ito ko'y nakabiyahe na lang nagsugod, duwa kagbit na nakaupod to siya. So may additional pa man kuno nga duwa, dukangan kuno duwa. Kay kulang, siyang bata to nga ako na presidente, nagigilip naman mga Dindo nga kulang yun. Ano ba yung Dindo? Nga basi kulang sa muya kay basi talisay ya ginakiter nyo. Uy, talisay man. So anyway, ma'am, at least amo na nabalaan tagaling ang pibakda way gidya ang grupo lang ni Sir Jesse. Ambot kon kay walang gidya bata lang nga naka-impon to kay Sir Jesse kay ang ako. Okay, duwa lang. No, ang sa kay Diego, ambot ko na kay Diego kay Intra. White ang yato wala kay daw lain tong grupong ang handumanan. Okay. Sige, i-try namon malabot si Councilor Dindo Ramos abi kay para mapalabot na siya. Basi way ni siya ka balo nga mo niya subong ang sitwasyon no. Jutay lang nagbiyahe, especially Punta Taytay. Ti ano na lang ni matabo sa mga medical workers ni. Kaya man na ako nga lang ako na si konsyal galing kay kanugon man lang ang paningwa man siya tani. Kung padya nakaroon sa hindi na sa kabalo kinyang lang nagtiker man person series bala tirat. Okay. May katip up bigay ka na dapat ang nga dira mapundo sa may ang pamangkot niya dira sa may plaza. Back up one. Amo na niya guro ang mapadulong naman kung diin sila gadyute. So base yung iba niya, ang halin man niya sa ilat siya, madulog siya kalong. Hindi ka sakay ang ara sa plaza ya, anong kwan. Ang lain pa kadaan subong, bisan mangita kada sa nagapangyadi nga tricycle nga pwede mo sakyan. Sa Burgos, di na mo namo ginakop pag ulang nga tricycle, Pwede ka hindi pwede masakyan, kinakpon ni mo, pati mga e-trike na, tawag sila, e-bike, kaya may sidecar, hindi pwede kaya subong makabiyahe.
Yung okay naman na kami nga may nabulig sa grupo man na ni GC Labande. Niya man na. Kung sa bagay, dapat kami sa pigadong operator, hindi kayo sumugaranon. Kaya nga ako nga ang kulang diyapon, ang hindi kasakay ang frontliner, ang hindi essential. Mula na ang problema, dapat ko anong ni Sir Dindo. No? Dapat tatlo karuta, may makuha sang may makarga sang essential worker. May essential workers nga obra sa mga mall, sa mga kwan. Ang isa ka jeep naman nga ruta, ang kargahon niya medical workers. Ang isa pagid ka isa pagid ka unit, ang kargahon niya ining may mga quarantine kwan niya may mga HQP nga pwede kagwa, di ba? Ay kaluluoy blatuod ma'am, nagasakay ang medical workers kag ang essential workers. Ang mga may HQP nga pwede kagwa, gawo katon. Wala bala maano ang purpose at do tulang guro sa so manigid niya ipatik din Sir Dindo kag nag-checker gid hindi ang problema para sa akong sistema niya. Ang system bala nga dapat guro pwede pa man ni maindiyahan kay lawig pa ni nga daan no hasta pasunod nga sinimana ni. Ang kuanan dati nga ang kada 2 ka oras kung labuton niya ang isa ka ruta yan, hindi niya ganit 30 minutos kung nalabuton niya. Asing una sang paspas ang dalagan lang inang gatingwa nga mga kwa pasayro kay inagaway gani mo, di ba? Okay. Subong ya, galaminday ni sila kasi lang, bisa ni hinay dagan tani okay, malang ni gyapon. Tod man. Sige. So, Ma'am Beth, thank you sa time. Kaya try ko yung ngagawon si Councilor Dindo para ma-inform ta ni siya. Para mapaano yung mag-check din kung sino. Bigyan mo lang honest na nag-servisyo. Insakto na. Sige, Ma'am Beth, salamat, Ged. Sige, thank you. Waya gali nag-intrang pibakda, waya gid sa member. Yada may isa kuno to sa bata. Now, ilabuton ko si Councilor Dindo kay parang man kabalo ka ba si Uy man siya makahibalong amuning sitwasyon subong. Tutuod lang dapat monitoron nimo kay tiko nag-umpisa na sa city o kon ang kwarta kuwaon na sa pundo nga gin-allocate do mga 2 million ini. Ang mga driver dapat siguro may mamonitor ni kung sino ang mapisan nga nagabiyahe kay kalaway man sila karon. Kung ikaw driver nga gin kontrata sa city tagaan ka 3,000 ang lain sina siling ko basi kon maglaminday siya bla. Ubra kita pangabudlay todo din kami 3,000 naman ta iya. Councilor Dindo, sir, basi ka monitor kada o may team kada. Liog lang ay. Paibalo ko na si imo nga subong damo stranded dira sa plaza nga nagahulat labi na gid ang ruta punta Taytay. Siling ni Ma'am Beth do may gabiyahe, dudok bilog. Timakon mo na. Ang duwak bilog na karon magbalik na isa ka oras naman. Paglibot, laminday pang biyahe niya. Tiano nung gwa karon damo gini malate sa ila trabaho. Aksyon Hotline 2006 going WD for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon Aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon radyo Pagkolon kag negosanon inyong pamatian Standard Time, alas 8:59. Good morning lang kay Nestor F. Canha. Aksyon Art, good AM, pamati lang kami di sa imo. Sa Barangay Robles, La Castillana. Siling ni Inaboy Duhinog. Grabe mga ngalan ninyo ba niya? Ay maluoy kayo, may balik na ninyo ang biyahe kay gutom na kami. Mayo ka mo nga mga opisyal kay damo ka pong pondo. Ay, Catherine Mid, sila nga mag-amon na lang ni Permi, magkalamatay ng tanan nga Pilipino tungod sa masala nga desisyon. Sa nasyonal garin din kayo makita sina ang DOTR ma-recommend sila nga panubuan tabi na kundi ang distansya 1 meter. Ting gusto sa DOTR sila nga i-adjust tabi, medyo nga pa nubuon ta sa 0.75 daw maamo na. Sang uli ginbalik naman sa 1 meter, no? Bawi dusok butong wala do uwak bawi nga madesisyon naman nga dapat siguro ni ma-meeting anay ang DOH kag DOTR kung ano gid ang dapat ipatuman di nga liwat-liwaton ang desisyon tapos ang ending subong ulaton kung anong say sang presidente. Mga drivers ang tangob gutom na sir siling ni Leslie Gutierrez o kita mo lang na ti malabutan ba ni Setyembre 30 ano niyang gwa karon. Amo na gani siling ko by this time ang isa guro nga i-prefer man sa city especially ni mayor nga iyon to sa national nga basi may ayuda nga ibulig man galing ti ginuntat gani isa OFW pamatyagan ko ay napundo guro niya ba o Diyos ko Aksyon Art paano nga hindi kabalo si Councilor Dindo Ramos kay iya na obrado maluoy ka sa Bacolod anyway. Ang point ko, kabalugid siya siyempre, kay iya ni Kwan mo, kay iya ni program,
galing kiti ang nagamonitor bala ma'am, ang namin ko kay hindi man itanan mamonitor niya on everyday base sa mga gin-assign niya. No mo na ang problema gin nga why bala monitor nga kagpilak bilog ni no dapat may monitoring na pila ka salakyan ang nagabiyahe sa ruta. Kay sa totoo lang karon kon magtinamaran ang mga driver na iyang ngagin kontrata tapos gid ako medical workers kag kuno lulat sa Kilid Plaza tag 30 na bilog. Te alangan na karon malakat lang sila mato lakat. Magadto ka sa lubrahan mo. Insakto ka lang ginapoy ito karon nga kun nalimbawa sa ospital kato sa South to. Kalayo-layo na yung lakto na lindi. Ay lapyon kay mo pag-abot mo to, abot na lang guwa mo sina. Namo nang problema gid. Anyway, si Dr. Julius Drilon na set na naman nato na kagabi pagani actually galing kay sining aga may mga ginaakomodar siya no. Okay na pakaronan ta siya kon hindi gid siya may ngagaw pero ari pagid ang isa ka balita no nga tutukan ta karon yang aga kay kundi may schedule yang sa province LSI nga abot no diri sa aton. I-check ta si Coast Guard kung anong mga record niman kay nano niman. Do hindi ko kaintindi nga may mga report nga do i-allow man ang Bacolod kay kuno partially lifted. Under MSQ ang hambal ni Attorney Joselito Bayatan last time nga hindi kida makasulod ang mga LSI, pobre man mga LSI niho. Hamakon mo Oktubre naman halimbawa kung ipatuman giblay stricto nga hindi kisla kapauli ti Oktubre ang chance nila. What if kung extended karon ang MSQ man kung nakita mong status ang mga sitwasyon sa mga LSI nga stranded ara sa mga puerto ginbutang sa mga gym kaluluoy mo magtinupang ulan nagakalabasa sila to iya ti makon mo nga palibot mo basa. Ti din kakita yaman. Amo na ang isa sang halit gini COVID. Pero check tabi no sa Philippine Coast Guard nano ang may advance na information kay ang province do subong ya maabot no. Hindi lang gid ko familiar kung anong oras ni ang barko madungka. Online sa hotline. Joining us this morning is Philippine Coast Guard Commander Johnson Binamin on the line. Sir, Commander, good morning sa imo si Aksyon Art sa Aksyon Hotline. Aksyon Art, miyagas imo pag sa tanan niya pagpalamati sa imo programa, miyagas tanan. Salamat gid sa time. Sir, ang province, ang pag-intindi ko daw today ang schedule no, sa arrival sa barko nga inihalin sa Manila. Yes sir, ang simply of the Greek, no, estimated to arrive, I don't know, 8:42 sang aga tong yang time mo, I don't know kung nakadock na siya. 8:42 sining aga. Oo. Ini Bacolod lang tanan kay ang pag-intindi kung Bacolod, I mean Negros Occidental, kay Bacolod hindi pa ginaalaw pero may kahapon may information nagsulod nga daw i-consider kung pila ka taga Bacolod. Ano man may mga data na ginpadala sa inyo, sir? Yes sir, mayara na. Ang final manifest na. Anyway, na-send na ganun sa GC sang PCG Media Group. I don't know kung naka-access ang naka-member. So, ara na. May Bacolod, Iloilo, and Cagayan na mga LSI. And of course, Negros Occidental. Uy, may Bacolod City. Ining Bacolod, dungan ni sila maabot karon sang taga Negros Occidental. Yes sir, isa lang sa kabarko. Ambot ko na pang kopya mo kay duway kunina kuha kapon ang sa manifest. Pila ka bilog ning Bacolod nga ay Commander? In all sir, ang pasahero is around 400 including mga pasahero sa Cagayan mo. So sa diri sa Negros Occidental, it's around 300. So ang sa Bacolod na so why ko exact figure I see. So, na-inform naman na yung Bacolod, pati si sir? Yes, sir. Kay kahapon, ang coordination sang manager sang Tugo, hindi man sila magpasakay kung wala man coordination sa city mo. So, that's their standard operating procedure. So, anyway, may ara man. At saka nakasakay naman sila.
Ngayon, basi ara nagagurong tungka na. Ay, basi dungka na tuod guro kay actually kay na kuman ginatawagan si Councilor Cindy Rojas nga mo ni ang committee chair sa LSI or returning residents. Galing din hindi siya available basi nag-upod to siya bla sa team nga nagsugat bla. Yes sir, okay siya ginangga ara the support. Anyway, I'll get back to you. I-check ko ang trade report ko kung naka-entrada na ang tugo. Okay. So, although ngati ang hambal kung tani nga dapat sini ang Bacolod, why anay ilisay, pero I don't know the reason kung nga amoning natabo. There are so many reasons. Ang dapat yan, ko interview ni Vice Mayor. Those who are really in need, no? May mga, for example, namatyan, something like that. Those who are really in need. Maging consider gali sila yan o exempted sila, no? There's a humanitarian considerations on the part of the city man na dapat makapuli sila. Okay. So anyway, i-check ko lang na karon kung bala diinigin na pangamtang sila sa Bacolod niyang bahin, no? Ang sa province, automatic man ang command center pagi o kung sakay Dr. Sipa Gerhard Kailian, siya naman ang in-charge kung inibutang man ang isang province Yes sir, that is correct. O si Dr. Sipa Dada ang in-charge sa province. Pero ang magluwas subong nga adlaw nga schedule, may ara pa sir sa the following day nga advance info sa inyo nga nagabot? I think sir, with the recent development, sige naman na guro ang pag-process. But then again, it really depends on the capacity sa aton ding mga quarantine facilities sa mga bawat LGU. Okay. Kaya siya graduated ba? Meaning hindi siya kultuhan niya mag-abot itanan. Kaya i-consider man natin ang availability sa mga quarantine facilities. Okay. Sa diri sa aton. So that is really proper coordination between sa LSIs naton and of course diri sa province sa Bacolod City. Amo ning sakyan nila sir ang Saint Leo the Great halin sa Manila. Yes sir, nag-depart na sa kapon 11:42 sa ngaga. Ate, sige. On that note, Commander Johnson Binamin, salamat sa time and for the confirmation. Thank you and good morning. Ayos, ate, may ara gid Bacolod. I-check na karon din gin pangdala ning mga eskwelahan. Kabay pat nga damo naman na-graduate. Amo na ganing problema kay kon MECQ ka supposedly ang IATF sina nga resolution o kondisisyon nga dapat way gid anay sa magpauli. No? Kapin pagid nga kun nang tawontang breakdown nagligad nga adlaw to sa mga nag-positive cases. Damo mo ang sa LSI, damo ang nagdugang sa listahan. Tabakon mo ng exposure sa iba ni dito sa mga gym, sa mga tinira nila sa puerto, sa mga airport. Grabe ang sitwasyon nila ginutok sila. Tiyan mo ng reason kung nga ngang iban malatnan karagilang nahuway isang festivity nga ginatugutan sa bilog nga pungsod Pilipinas bangod sining COVID pero ang laton-laton festival yara sa mga ginatinira nila. Ikwaon talang nagkaroon ng ditaligid kag nanong aksyon din gibutang sa city. Naibalaon ta nagkaroon kay Councilor Cindy Rojas ang chairman sang mga returning residents diri sa siyudad sa Bacolod ang committee nga ginauyatan niya. Aksyon Hotline 2006 going double ID for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na italak na. Malasig pero sigurado, na may dalakan palangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Siling Lucio, siya gusto nila magwa sila bakal pagkaon nila anytime gwa niya mga buwisit. Oh. Ako mga gwa ko mapacheck up rent pa ko sa lakyan, kumuda mo reklamo. Watching from Hong Kong, God bless alin kay GB Jolly Vincent Villagracia. Harapan si Paring Bastig rin, good morning. Fidel Tugli Ortega sang Silay kag Idi Laos, good morning. Tanan nga mga miyembro sang OTTG. Why nagtagaling time nga aton lang mabilin sa aton mga kaksyon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Ting, a combination
Good. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,